naman ako ang manon nga YouTuber Ari naman kita sa isa ka diskusyon tungkol sa mga bago nga madiscovery naton balahaw tani. Kay manon kita mo. Di maumpisa na kita ang aton nga topic subong tungkol sa coronavirus do sikat man ni siya subong abi. Di ang istoryahan naton ang nawong sa coronavirus damo na siya kalias ang nawong tanawon tabala pero umpisaan ay ang COVID-19 ang gindeklara sang WHO nga pandemic. Amuin ni siya ang isa ka strain sang coronavirus nga ginatawag na SARS-CoV-2. Naghalin ko ang coronavirus nga ni sa Wuhan, China sang 2019. Ang SARS-CoV-2 ang nagadulot sang upper respiratory disease nga ginatawag na coronavirus disease 2019 o COVID-19 for short. Sa subong, may ara na sang coronavirus cases nga 5 million, sobra ka 5 million ka coronavirus cases sa bilog nga kalibutan. Ang hambal sa mga eksperto, amo iniya kuno ang itsura sa coronavirus. Amo na siyang halin sa CDC nga website. Pero kung halin naman sa WHO, makita ang microscopic na itsura sa coronavirus. Amo na siya. Okay. Bag-o ko lang yan diskubrihan nga damo gali niya siya sang kaitsura ang coronavirus nga ni. Kung ready na ka mo, umpisahan taron tanawon ta ni kuti-kutihon kung ano ni siya. Suno sa isa ka dyaryo sa India, kaitsuray ako ng isa ka bulak na makita sa Sri Lanka. May ngalan pa ni siya yagali Ano ni siya ang pangalan niya? Ali. Abaw, dodamo kayo sang kilala nga Ali, Tipos lang Kilala ko lang siya pero hindi ko na paghambal kung sino Balaan niya na ako sino siya. Kundi bangod sang coronavirus, nagsikat ini siyang bulak nga ni. Kundi, ano dayo ng sunod? Talabidon ni siyang bulak nga ni para himuon nga daw corona, ambot. Hindi na magpasaga-saga, bad image na ang doppelganger mo nga bulak ka, mapasikat ka pa. Pagpagwapa na lang ikaw dira sa palibot mo, mayad pa. Kung hamot ikaw, mas mayad pa gid Amo pa niyay ang coronavirus gali ginidugyan man ang itsura sang ano pa be, kundi ang paborito ko nga rambutan ay ambot na lang paborito ko ni tani nga prutas ambot na lang gila nga nagkabuhok pa ining prutas nga ni kundi lang ang kitsura niya na lang ining coronavirus nga ni pwede man mangin kalbo pareho bala sang pakas yang santol ay ambot
Ti hambal pagid sang iban kuno, may kaitsura pagid ni siyang coronavirus. Kaya ano bina, ti kundi ini bilang Jackstone nga halampangan ha, nga paborito bala naton sang ato balang time bala nga gatangso pang sipon ta ha. Ti amo man to ang time nga gasyagit bala si nanay kung matapakan niya ang tunto nga Jacks nga ni Base gid man parintes, sanda kay pareho man galing kapanghalit ini. Pero ako na bala tangso si punyo sadto samtang gahampang sang Jackstone ay. Di na bala maghuya-huya tuod ay. Ay, ti, may nabalaan pa ka mga iban nga kay tsura sang coronavirus. Kung may nabalaan ka mo, hambal, i-share nyo man diri bala sa akon, ha? Share nyo lang dira sa may comment section, o pag gusto ka mo dira ya. Ang sakto gid nga kay tsura, ha? Hindi nyo papahuyan ang iban nga, hindi naman kay tsura ya ang coronavirus. Ti, at bisan may kahawig lang bala nga gamay, ha? Pero ti, balaan taman nga, paborito ko gid yung rambutan, kaunon ko lang yapon, bisan kay tsura sang coronavirus Ti anon ta kay bisan diin kita yung matulog, ma-remind gid kita sining coronavirus nga ni, bisan pa hambal tabi nga madula na ni sa uli. Ahay, ti, amo lang ni paghalong na lang kamo dira Perme gid manghugas ang kamot, kag mag-disinfect sang palibot, kag magsuksok sang mask para matapna taning coronavirus COVID-19 nga ni. Kag mag-social distancing gid kita base pa man lang matibok ang virus nga ni kag hindi maglapta sa mga kabarangay. Ay ti, hasta sa liwat nga masadya ta nga pag minanol tan-awon ta kung ano pa madiskubrihan naton Ti, sa sunod salamat sa pagtan-aw sang video ko nga ni. Ano way umpisa pa lang ako sa YouTube nga kuti-kuti pa ko di mo. Tan-awon ta ko makahimo ko sang video sang kung paano magkuti-kuti sa YouTube Ti, hasta sa liwat, bye.